Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, Las 9:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. This time check is brought to you by PH Care Natural Protection. Go for safe, antibacteria, and odor protection. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyo sining Marilo Action Radio Philippines Standard Time. Las 9:55 na. Sa liwat mayong gabi. Karangan na Miyerkules. Petsa 18. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining mga correspondent sa liwat naman nila sa magdulong sa pinakaulihi, labas na tipo nila sila nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry, ato sila kapulisan sa Central Southern, kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sila mata kadulungan oras sa kagabiyon, ang atong sila Patrol 2. Crosswind Patrol, kaina pa nagalambiyon sa Pilakabayan sa Metro Bacolod. May mga ginrespondiran na nga mga insidente. Way tamang ginapangayo, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon sa inyo para tuntunan. Buylog nato ng puwersa ni Aksyon, Eden Aboso. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa update sa COVID-19, balita national, international, plus report, breaking news. News Center, ginatutukan rin na ni Aksyon ang Defensor. Of course, of dahil makita sa atong sininga mga technical partner,
Diri sa studio ay master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kim. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagan, inyo siningang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 2 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una nga bayan sa ato sining nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluhan sang V3 Bayo. Police Station number 9, amo man sa hepe dira na mapisan man si Police Major Richie Gohi. Katanan-tanan dira nga makapulisan sa Police Station number 9 ha. Mayong gabigid, sa monitor sila. Ikawan ta na pag tinumpok-tumpok ha, pag tinipon-tipon ha, ang mga pulo party-party, patol nga mga barangay official, gina-remind talang kamo. Masilipat kamo bla. Kanawa to natabo sa kapitan to sa isa ka barangay sa Ilog. Hindi nagpangilamos kisaya kay ginapa-imbestigahan subong sang Regional Office 6 sang DILG atong mga tinipon-tipon to sa isa ka barangay sa Banwa sa Ilog baw. Wala na gid hindi pwede kalahon pa. Kanano mo na ka-explicar kaya ang klaro nga hambal, wala anay tipon-tipon, wala anay sadya-sadya, kaya nagtipon-tipon, kamo dira kag nagsinadya-sadya, tanawa na, yung kapitan nyo da subong, gapanghampol, kasla kag lampunaya. Kasi kung na mo pa na ikakas sa serbisyo ya, kay way katuman sang mando ka DILG. Muna nga sa mga kapitanista, sa mga barangay official ta, ina-remind ta kamo nga bantayan nyo gid ang inyong mga barangay. Kung mga tipon-tipon na, sawayon ta gid ha. Kaya hindi tanang sila nga bawal pa subong ang pagtilipon-tipon. Samo ni nga mga pandemic kag sitwasyon nga ginatubang sa aton pungsod Pilipinas. Ayos! Impunto, pangot las 10. Hindi ka ba sa ato sila pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa karawan sa
Ato sila nga Crosswind Patrol. Ibalon ta na ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa paglibot-libot ni Action Eden Abuso, ibaloon ta kung ano ang iya nakitaan, ano ang iya sinasiplatan. Ibaloon ta sa report ni Action Eden Abuso. Observation report sa ato sila nga patrol. A Miyerkules sa mundo kanami kagananay na sang lakat sang panahon no. May nga swerte ka daw iningadlaw daw ay gid nag-ulan. Naggulugal siya pero may haragid man tulo talithi. Pero halaw na kita ha kay subong usogid ang trangkaso. Kung ginatrangkaso ka ang tanan nga sintomas ng COVID o haragid. So halaw na kita. Ginatawag nga tulotang kaso sa klima ginabla. Kung kisa puwerteng init, gaulan, kisa gasulay ka man, kalithi, tunugan ka, about it. Kung mapigaw-pigaw ang immune system, baldabid ka gito. Balaon tang report sa ato sa Patrol. Redaction na din na boso. Observation report sa Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa action na din na boso sa Patrol 2. Observation report. Action na din, may gabi, please screen. Good evening, Action Eric, and sa paranapan ng mga ka-action. How are you, Maninoy? Very fine. Ano namin sa picture mo to kayo? Ano mo nga picture man? Siyempre, dito sa nagaulat-ulat. Ito kagina kay Chief Tech, Mr. Noel. Kag nagaulat si Ria. Ito kay Sir Bernie, bala? Nagpa-picture. Ito kay actually nami, kung sa Piakdalan. Doon kadamo sa nag-comment sa imong picture. Doon kadamo, blaga analisa kung nag-ano ka to. Gani, ambal ko gani nangihi ko to sabat ko naman sa isa. Nagkanto ko to kay Juan ng ano ni gani, may nakita ko pa ako nga gagyo-gyo kasi may exclusive ko pa. Joke lang ito niya nga trabaho, Action Eric, intrahan ta niya sa hampang. Pero sa sakto man nga hampang, ito ko laway man nga permi lang bala seryoso. Gani. Pero kuan man na bulos-bulos lang, pwede man seryoso. Kung seryoso ang balita, pero tikong wala pa man nagawlat-ulat pa man lang ta. Di mapapicture-picture to tanay. Unay ba na yung maniniyot ko? Sino maniniyot mo si Papang? Oo, partida. May hampol pa sa ulo. Mayo man ang mga pagkuha ni Papa mo picture, no? Gani, step by step yan ba? So, basta ko, ilang ko na pang kay do ka beautiful lang sa ako. Gani, grabe. Drive ko. Na-training ko rin siya mo kay Kabalo taga Wednesday of the night mo kami ni Fermi sa patrol.
Ate, gakuan lang kami bulos-bulos mo lang kami actually. Picture na, kita mo na mga posing naman kisahaw. Gani. Galing subong hindi sa kapusing, may hampol ang uloy. Gani, may basta nag-ayo na sang iya yung ginabatsak lawas siya. Oh. Ay, love sick niya ang iya. Ay, gali ka. Kula lang rin sa kispirin, guys, sa yakaptol. Laban Na, amo na daw problema, pero at least amo na iya, subong masakit. Ako yung sakit, gidyagapon yung bulsa ko. Bulsa, gidyang imo, yung mga problema, yan imo. Oo, bisan 3 pa lang nakaligad. At isa pa lang nga rin nakaligad, kiti kagapon, may kuwanta mo? May kayuhan? May kayuhan ta? Oo. Nagagi lang to sa mga kamot, ya. Kag nahuyok naman to kadto sa mga dapat kadtoan. Kay kabalo actually, ka mo na ko ng life cycle sang tawo mo, wala pa gani, nakapitarang kwarta, pero nabalaan mo na kung di na sa makadto mag-abot. Na, amugid. Pero importante, kung si Madam Ann pa, ang importante, may nag-aabot kay para may ginahatag. Oo, correct. Para may ginabayad. Naman na kay karaway mo na nga kapos-kapos daan ni Samong tultulod na sa babaw. Kabalog yung daan niya sa Action Radio kami obra. Oo, kikita mo kadamo ka na galabot nga delivery. Mamangkot niya ra si Action Ann, niya ra si Ann, niya ra si Dorel. Diba? Sige guys. Pinalumba Complete. sila ba? Kompleto galing kay ti amo man lang na ang kumbaga amo man lang ng bisyo na amo na sa nereka. Gani man Kay ti confirm man kami adjust ga bawi-bawi kami subong kay ti wala pa man kami sang may ginapagatas Oh. makahatag gani si mga kabaton gani isang kayuhan ti mahatag na kay mama kay papa dason bayad sa utang tapos ang sobra. Hindi man guro malaing nga palipayon mo na mo kagalingon somehow, no? Correct. Alam mo na yung actionary. Hindi man niya siling loko, gid Oo. Parang yan ang do kumbaga breather mo. Oo. Kumbaga para do masadyahan nga wag mas strive hard kapag ito actionary nga ay. Maubra pag ito sang Mayo. Kaya para may inog bakal ko, para may inog bayad ko. Kag may sa maabot lang Shopee. permi. Pag may maabot mo Tama na lang importante, Action Eric. Pero tama na sa ako na. Dirito yung Action Eric sa syudad sa Bacolod. Nga matamat na subong damo kita mga ka-action nga nakita nga nagalakat-lakat na halin sila sinubrahan. Nagalakat-lakat na pauli sa tagsa nila ka mga puloyan. Off na guro? Oo, off na Action Eric. Kaya last days ang curfew mo. Gani. Consideration man sang aton sila nga mga customers kag sa aton sila nga tag-iya sa mga nagapauli nga wala iya sang motor wala sang ginkontrata nga tricycle nga pwede sakyan puli. Gani. Laka na lang daan subong ang suneri ko dahil sa may Bacolod City Public Plaza. Why na? 3 na lang padje pangari diri naga-standby. Kadamo ko sa ngatan sini nga mga ka-action nga nagalinakat halin di bala sa may SM. Pasaka diri sa may Action Eric, pasaka diri sa may babaw kay diri sila mabantay man. Correct. Kag masakay sang jeep. Di ang iban last naman lang ni siguro nga biyahe sa ngaton sini nga kwan. Last biyahe ni sang aton nga mga jeepney drivers kay ti magarahe naman sila after this. Ang iba nagabawi-bawi na lang Action Eric, hingagaw pa sang ila, sininga last trip, wala labot nga para consideration sa mga empleyado nga para makasakay. Sila man para maduang-dugangan man ang ila sini nga income. Pero nagalakat-lakat kita diri sa may bahin sa Bacolod City Public Plaza. Sang una, Action Eric, ma-picture out mo bala? Nga mo ni oras, kada mo di sang tawo. Kasanag pa na diri nga area, damo pa sa naga-date. Naman, damo pa HHWW. Subong way na. Kabalo nga sa HHWW. Gano'n na. Holding hands while walking. Holding hands while walking. Galing kay hindi na nasubong pwede ka HHWW kay base masugata mong issue ticket. Tapos kagid. Si Sir Taba Dolingo, tapos kagid. Salugon pa sang 200, mga 300, mga ibayad, kung amo na, mahasol ka pa. Gani. Di, inabutan ka pa sa record
ang imo ngalan daw, ari na si Eden Abuso ni. Wala yan naging pabilin ang social distancing. Mugid. Ay mama, ay sa action man isaw, do pero may sa kabalita tapos naara dala na di saya sa kwan. Sa nagpasaway. Amo ginaya sa Eric mo, negative ginaya dahil sa nagpasaway o kung sa batinggilan. Mo. Sa wala uya. Tanan na lang ang negative action, Eric. Pero ginahimo man sa aton sini nga mga law enforcement unit sa Eric ang tanan para at least mapahagan-hagan bala ang mga pasaway. Kaya para sa bayan sa police station 4, Major General Batadlan. Ara, gid sa Action Eric, kaya sa mga checkpoints nga ginapatigayon. Kaya para masiguro bala nga mapuli na sila mang saway. O subong, Action Eric, may patrol sang police station 1 nga naglabay. May megaphone nga dala. Ay, pala uli na kamo kay curfew na. Tagaan pa kamo sa tsansa. Correct. Ay, may consideration man ni sila Action Eric mo. Na hindi maging sila nga pagka alas 10 ba, ano dayon, makapuli dayon, nasa doorstep sa ila sinibalay. Kundi tagaan pa man sa tsansa nga pila ka minutos, makapauli danay. Correct. Kasi hindi ka intindihanay mo, pero ito ay sa may patrol cars ang police station 1, may 3 ka mga nanaog, mga wala, naka-face mask. Juice. Medyo maperma-perma to sila danay sa babaw, kag magbayad-bayad man. Lagaban. Kung hindi magbayad, Action Eric, may option man nga community service. Kung mag-tiner-tiner ka to sa ila, sini nga police station, pero may record ka gidya eh. May record ka gidya mula ng lain, di Action Eric. Pero ariyo, naglabay naman ang punta taytay nga jeep. 24612 ang unod Action Eric, ito lapad-lapad. So kung wala pa siguro sang naka-social distancing, mga 18 siguro ang unod na iban-ibanan. Pero may harabala jeep Action Eric na notice, especially sa mga nagabiyahe, balahan dumanan. No full capacity na yung bala Action Eric ang ila biyahe. Ay, tuod ka. City capacity gidya. City capacity nila full na. Pero may barrier lang. Pero ang siko, kag ang agaga sa mga pasero, nagasinumbagay na. Ang paninyawat mo. Galing kita ba si rason na naman nila. May barrier mga kami di Japon. Tawag mo na bala sa Nerek. Kaya kita pa wais-wais na lang Pero kung patawan mga Action Eric, kung may virus, ginman abi, palayo lang, may pasyente nga positibo, makasakay sa jeep. Dako kanya po ng chance nga malatnan kung wala pag face mask kag alcohol, dira abi, ang mga tao, kung hindi ba lataman, ka-aware, bala nga magsigi ka pang hinaor, panrapo. Kaya ito ipasapasa, magyapo ng kwarta, Action Eric. Amo? Nagpasa, pagkuha sa kambyo, makadto man na danay sa isa kakamot, isa pagikakamot, makadto sa tag-iyagid. So, dapat gina-advise mo na nga itong siniwang kaksan nga magsaka ka. Dapat may Cecilio ka na. Hindi ka magsaka ka sa jeep. Padayaw mo yung 1,000 kwarta mo. 8 lang bayad, 1,000 bayad. Into. Nabalang pa na tikalon ka. Kung hindi ka into, tikalon. Ordo, wala na Action Eric. Amo na do into ka, do tikalon ka. O kung wala ka man yung cambio, para malibre ka na lang. Kasi syempre malibog ang ulo sa driver. Din man ko niya kuha isang cambio sa 1,000. Sige na lang, na lang mabayad. Libre ka lang, Libre na lang, nan. Kaya mo na-opisyo ko sa una mo. Joke. Kaya ko daw wala ang bugid kay. Labi na ikaw aga, pabala, estudyante ka. Hindi to yung 1,000, shin lang to yung Action Eric. Ikaw aga pa, diba? Sa jeep, may nakapatang barya lang po sa umaga. Nan. Tingin mo ya, dyan ka na utod sa Action Ed, no? Ti Action Ed niya, hindi barya ang ginabayad, kundi bilog na sin. Ti ko ikaw driver, nga takaan nga mo lang mag-isip kung prosensilyo, basilya sige titaya, libre ka na kanita, sumang sakay, bayad ka na ha? Tiyan mo na mga style ba sa una, pag ulit ka ti subong, hindi na kay mahuya ka na, kaya pila mo na subong yung makita sa driver, ti may pandemic pa nga daan, dito mahuya ka man nga ilibrihon ka, no? Muna nga nga ti usto nga ban Action Ed, yung magsakay ka sa sasakyan, pero para ka nalang sensilyo, kay para mo lang huwag ka na sang kunano, pang mahimuon mo, kundi nga automatic, bayad ka na lang sa imo inogbayad sa lugar, sa diin ka, makadto or madistino. Muna importante na makuhan ka man.
maluoy ka man sa mga driver ta, no? Nga hindi makakuha sa imo sining apliti kay bilog ang imo kwarta. Action na din. Yes, actually, yes, yun lang mo sa kwarta. Pero, di mo lang yapon eh. Wala lang yapon kami. Shout out kay Sanay sa Seneco. Ngaw, run out. Oo. Likod action na din sa mong signal. Oh, likod sa signal, pwede nagadula-dula. Action na din. Oo, go ahead. Okay. Tawad and sa mga ako na to kay Kanom na nagpatay sigang sugati niya sa salamat ako nang pumatay sa mga appliances panggabot. Kampiyon ng siyang serbisyo sa Seneco, no? Oo, kampiyon gid eh. Pagtanaw mo sa bill mo, libog ang ulo mo din nila. Oo. Di man. Sige. Ang imo nga. Oo. Gambal ko na as consumer, hindi as reporter ha. Basta mambal sila nga ginabira ko lang sa Seneco. Gani. Tapos ka signal mo duga off and on na basi ko lubat ka na. Ate ba sige tanong mo ko sa Seneco goro. Basta nalaing ko sa Seneco, kaya napatihan nila. Pero anyway, sige sa Nerika, bantayan na lang karon ang detalye sa aton sining mga balita man sa duha ka bypass operation nga ginpatigayon sang aton sini nga kapulisan. Observation report halin sa patrol, action Ida Naboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, action na radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid action na Naboso. Observation report sa ato sa Liga Patrol 2. Balikan na lang ang action na Naboso sa duha ka mga bypass operation. Ginpatigayon sa duha ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang observation report na action na Naboso ginadulong sa iyo sa kalawas ng DTX 500 capsule. Sa imo pag-exercise, hindi makalipat nga mag-detoxify. Ugalia pagtumar sa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala Bunda and family sa kay Athea Kim Iriman may gabigid Junjun Noblesa may gabi ha sa kay Mark Duran Ungsod kay Tikboy Villanueva dira sa Barangay Hanumanan nga monitor gid sa aton Jenny Osise Mierna Palmares Agustin dira sa Lagaranghan Carlota City kami ako mandira si Glisi Tito Edmundo Duraca Claridad sang Barangay Tabunan Bago City from Toto Idsil ang Panamyaw Elizabeth Malaka Gamala may gabigid kay Rochelle Fulgencio Susana kay Toto Alex Montesa and family kay Milili Oligo Elizabeth Malaka Gamala Lisa Joy Ilon Amoroso may gabigid sa kay Jinky Jalagdon kami natin nandira si Mr. B-Boy Bilasor Star Mayo and Doc Matt Mayo Numadamar Alex Montesa Milili Oligo Michael John Season kag sa pamilya ko dira sa Pandanon DSB alin kay Jinky Jalagdon kay Joliet Colinco Catalonia family dira sa Barangay 9 happy listening from Tacorong Sultan Kudarat Joliet Colinco Elias Bandada mayang gabigid sa kay Lee Acquiza
sa mga taga Hacienda Lugway, may gabigid. Kay Mila Milyara sa pool, dala sa may Purok Sunflower, may gabigid. Kay Butchoy, may gabi dira sa imo ha. Kay Nong Bobby Munoz and family dira sa Talisay, monitor gid sa aton. Sa kay Hel Javier sa Quiapo, Manila. Sa kay Martina Liling, Star Mayo, monitor gid sa aton. Sa kay Maylin Galino ha. May gabigid kay John Kagpriti Mahilom and family. Sa kay Ami Kit Dayaw, pamilya Haneo kag Atilano sa barangay RSB. Sa Carlota may gabigid kay Melinda Sausa ha. Kay Sis Siblab. Sa kay Dominic Ann Pagonsanting Son, Aquarius Maldita Ako. May gabigid kay Donald Kabasag ha. Sa kay Chris Bernard Kabasag, happy birthday gid. George Gargasiran, may gabigid ha. Kay retired Police Colonel Placido Hintolayo and family. Sa kay Bel Bastid, Rogtas lesang kuano sineko. Christine Minyas Villalobos, ayong gabigid kay E.G. Bilaho, Bel Bastid ha. Kay Malerg Emerg Puluda sa Mambugsay, Kawayan, may gabigid. Sir Edwin Pineda sa New Jersey, Roth Galero Solina Pinobes, kay classmate ko na rin G. Hinobes na kay Inday Liza, mayong gabigid ha. Kay Emma Alcuela Kelmstorm sa Sweden, Manong John Bilonyo, Kita Bibing Severino, Christian Jade Dasyason, sa kay Dayna Sibog Altiran, Christian George Sison, tama na si Christina Sison. Si Risita Urita Kahora, kay Arnold Malawad, kay Manong Ramon Caglilia Taton, kay Maninoy Rimo, kay Maninoy Clarita Tampiping, Toto Clark, sang Gardenville, Subdivision, Barangay Tangub, mayong gabigid, no? Check na sa Action Roger Gote, available na. Alas sa linya, sa isaling nga natipon ng mga report gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Alas sa Action Roger Gote, line number 3 sa report. Jer, may gabi, Pesawin. Yes, action ulit may gabi sa itong mga action sa itong direct mga balita gikan dire sa may norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente dire sa may siyudad sang Cadiz kag siyudad man sa Sagay. Ang atong direct nga pag monitor gapon sang COVID-19 at saka at sunerek kami di sumongaw sa COVID-19 ang kaso kana to naligan siyam na dugangan adi 4 ng 13 pero subong na buhin na naman 3 na pulo aktulerek subong adlaw ang nabilin sa active na kaso sa COVID-19. So, ang syudad sa Sagay dali na dugangan man to kahapon sa 5 mo. Pero sa subong, ang update kasi sa 4 na bilhin tuloy mo naman sila siyam tungod sa pagkikitang 5 naman pagsunerek. So, sabay pa nga hindi na gitna dugangan ito yung masyado lang sa tanik kanubo. Pero dugangan pa ang ili nga mga kaso sa COVID-19. Ang pinaraton ka mga balita sa may isang police report, may ginakop aksionerik nga isa ka wanted person nga may kaso ini sa pagbailar sa ining Republic Act 10654 upon fisheries food. Mutilingon ang kaso aksionerik is illegal fishing. Okay. Gindakop mga alas 9, imedian takla siligid lamang nga aga sa may sitio Pandanan, Barangay Mugan, Baybay. Siyudad sang Sagay, ini si Admer Juso E. Jimenez, 45 anyos ng edad, kag referente man sa mga lugar. Ang report na nagpatulong sa mga lugar ang mga katapos sa kapulisan sa may isang warrant sa Buena Section. Nabiligid ni Police Staff Sergeant Jess Arnado, pun man ang iban nga kapulisan.
Kaya man sa pag-supervise si Police Lieutenant Colonel Albert C. Gindakop ini by virtue of warrant of arrest na ginisyo sa Municipal Trial Court in the city sa bayan sang Bacolod in PCC. Gali niya nag-isyo sa sining warrant of arrest na gintermahan ni Honorable Judge Karing Joy Tan Gaston, ang presiding judge sang MPCC 6 Judicial Region Branch 6 sa siyudad sang Bacolod, Negros Occidental, kinagapet sa ini sa Agosto 16, 2021. Now, ang korte na panugot man 12,000 pesos para sa iya kini nga temporaryo nga kahilmayan ang pagdakop sa iya diri sa may barangay Mugan Baybay sa Danan tuno sa report mga more or less 20 kilometros ang distansya alin sa bayin sa kapulisan o kon sa bayin sa Sagay City PNP ang iya kininganamtangan. Now sa dugang naton nga balita na diskubrihan sa kapulisan ng isa ini ka pagpananom sang marijuana. Uy. Pag mga alas 3:35 takla sinigid lamang nga hapon sa Purok Maghirupay, Barangay Tabao, sa among nga syudad. Pero sa report, arestadong isa pero may isa nga nakapalagyo kag ini nga nadakpan din kilala kay Mark Gerard Mayo Montiruna alias Makoy. Gerard, Mark, galigid lang daw, Mark Gerard Maro Monteruna alias Makoy, 19 anyos edad. Kagang inas nga, I think the utod yun Marcelino Maro, amo rin nakapalagyo, tanan residente sa Purok Maghirupay, sa Barangay Tabao, sa siyudad ng Sagay. So, sa report ang Drug Enforcement Unit sa Sagay City PNP led by Police Lieutenant Colonel Albert C. ang nagkandak sa anti-illegal drug operation nga nagresulta sa pagkaristar sinisang isa ka persona kantang isa naman ang at large kag natigayon ini nga discovery ang apat ka mga fully grown nga mga dagko na gini, no? Nga mga marijuana ready for harvest na gidla. Nga marijuana plant. Kag ang nag-abot adisang kapulisan, amo ini ang pito ka mga puno sa marijuana. Kag may mga laya na ini nga mga dahon. No? Sang suspected marijuana. So, sa report, may ari ini nga Dangerous Drug Board value kung DDB value na 1,000 pesos. Kung baklon ini action erect. Dito na daw karon sa bahin sa kapulisan sa siyudad ng Sagay. Ini si Mark Gerard Maro samtang dala Japon sa kaso ang nakapalagyo nga utod just nga mo si Marcelino Maro nga residente sa sining barangay sa Barangay Tabao dira sa Purok Maghirupay sa siyudad ng Sagay Action Erecta. Okay. Now, ang report pa din Action Erect natin wala na sa ibisigan pa ang kapulisan sa sining kaso sa pagkasapos ang 68 anyos nga senior citizen nga sa diin sa iya sining pamilya ini ang nag-suicide. Uy. Bati sa pag-ibisigar sa kapulisan kag sa interview naton kaina sa kay police Lieutenant Colonel Rafi Diciar, kaya palayag mo natin sa ugto, nga ate, wala na sila sinisigan matapos nga isang tuhod nga ang pamilya pinerek magkahayag na nag-decide ang nila sining amay. Okay. Pero ang pulis, wala yun sila nga nag-consider na yun natin suicide ang kaso, kundi nagpatigan din sa
may din man investigasyon tungkol siyang senaryo abi nga ti ang bangkay sa sining 68 anyos may laslas ang patalom sa tiyan. Kan ang iya sinay ang kutsilyo nga gigamit na sa recover man pero wala man sa kamot gid sa sining nga biktima. Pero sa mga circumstansya man nga na-discover sa kapulisan base sa ilang investigasyon ngati number 1 wala sa force of entry ang balay. Number 2 wala man sa mga struggles kaga wala man sa mga masilinato na binaglalakta ng mga gamit sa sulod. Number 3, ang 10,000 pesos na kwarta sa tigulang, araman. So, isa sa mga ginpatihan man sa pulis, part ng ilan ang pinagkakonsiderar, tungkol sa payag man sa pamilya, nga mismo ang ila siningamay, amo naglisensya nga mo matulog, diraan ay matulog sa ila siningabalay, nga ila siningagin. Actually daw, ginabag doon nila nga balay, nga ilagig balay. So matapos nga naka-acquired sila sa balay sa inibalang national housing, ang iyas ang Yolanda. Pero galing kahit ito, mainit, tunod to, sa housing, gagabalik sila sila sa balay, kadira sila yakon adlaw, pero kung gabi, dapat na ito ni tatay niya sa Yolanda housing, sa may bagong dalan. Pero ito nga gabi, nagising siya, tatay nila, nga dira lang alay matulog. Dahil may ara sa kuno nga, kahit sila nga, bantayan niya kuno yung sinay mga gamit. Kaya pagkaagalas 5 kontak na kahapon, sa aga, na sapuan ni siya, nga hindi na mapukaw, pagkatapos nag-himo na lang yun ang isa kabasta sa pamahagi nga mabuksan ang balay. Agi sa agi sa bintana, kaya dito na-discoveryhan, nga ini siya ang dugoon na pilason aksionerik sa iya sinin nga ginigdaan o sa sulod siyang balay. Pero sa kahit ulit Lieutenant Colonel Raco Bishar, nga big sa siling ila nga nakita nga wala sa forcible entry, wala sa struggle sa sulod, kag intact ya po ng kwarta sa tigulang ara sa sulod. So silingon nga considered nga ini nga kaso based sa payag sa mga pamilya nga pinag-suicide ang ila siningamay. So, gina-consider kag sunod pa sa kahit ulit Lieutenant Colonel Rocky Bishar nga ini nga kaso sa non-crime incident kag wala malakip iya sa mga kaso kriminal nga dapat nga matagaan sa pagresolba kag kapulisan. Silingon case closed na ang ini nga kaso action area. Okay. So parte mo na ang aton sila nga madulong report sa aton sila nga pagtutok sa mga balita pagaga tubugman na informasyon gikan diri sa may syudad sa Cadiz kag tubugman sa syudad sang Sagay. Inatamiyaw talaga kaya nag-install village migo na lang gubat nagapumati sa aton kag tubugman si Padre Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz, nagkakamyaw ng kita. May nga pagpumati kay Toto Joel, kay naibasan ko, kay Kabalutan, sa masunod nga bulan, Bernal, gasutoy na ni ang December. Kag, ginakamyaw naman, may din nga pagpumati man kay pala ito na, ito lang Abian, no? Judy Delmo, kag subong man siya kay Ma'am Mercy Flores na pumati man sa Hong Kong, si Toto Albic Pahinulan kay mami niya pumati man. At nga ginakamyaw kay Kaporok-Orok, si Slakinere, kamuman si Toto Jols, kag si Miguelando Bakuya, sa Pound yung title parts na Steady Falls gin, kada kitangay. Para gin, gato pa gin, action ere. So, wala mga tira. Kaya wala bisan tabinit. Wala yan wala yan pag-iban-iban. Oo, mo nung mayo. Yung mga makinig mo lang classified. Wala kag sila ito galing na-twisted na proven pa. Muna mga tirada aksionerek. Pero kahit ito po pinulan. Mga balita nga itong ditutukan ni Kadri sa Norte Gaban sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. May sa aksyon, Robert Goodwin, report sa Bacolod. Aksyon!
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo. Salamat kita Aksyon Roger Gutib live report gikan sa Northern Negros. Ang balita ng Aksyon Roger Gutib ginadulong sa iyo sa kalawan sa MyTC ang alkalang nga vitamin C na papatudon sa mga eksperto tunay natural nga antihistamine properties. MyTC makabulig para Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Okay, check tang iya sining linya kon available kag kon nagaring ang iya sining linya ibaloon ta kon bala mag sabat siya sa iya sining number, no? Pag hindi available sa ilota sa ikadua, no? Para nga may tsansa ang gapamati kag may tsansa ang nagabugtaw, no? May gabi dira kay Virginia Orteso, kay Melanie Villalon Delfin, gapamati gid sa ato, no? Sa kay Shireen Galangan sa Kandal, may kabigid, no? Kay Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family dira sa Canada, may kabigid kay Divino Miliasa Jr., kay Nefras Espada Lane, no? Ga monitor gid sa aton. Great lang si Iblon may gabi, no? Sa kay Diana Sibog Altiran sa Sumag, tanmew lang si Pabibi Severino, no? Ga pamati gid sa aton. Kay Alma Pritos Francisco sa Escalante ga monitor gid sa aton. Kay Barrio Garay sa DSB Pandanon, Raul Mandin mayong gabigid. Kay Cozy Jimenez dara sa Ako, no? Kay Isa mayong gabigid, no? Ga monitor gid sa aton. Kay Alexis sa Wingwing Torre, tamyo na ang pamilya sa Valladolid kag Paranaque, alin kay Wingwing Torre sang UK, no? Sa kay Jo Marie Caliso Gomez mayong gabigid, ga monitor sa aton sa may Fine Tree. Salamat gid, no? Sa kay Kuya Maki Kayong, no? Baga bugta pa si Kuya Maki Kayong, no? Kapamati pa sa aton sininga program kay Mailina na lang, ano na? Huwag mangyapon to. Dali kita na kay huwag kwan, huwag sabat ang nagaring, no? Telepono nila ba sabat nila, no? Kay Mailina na lang may gabigid, kay Ujor Limor Otaner, kay Kuya Ramram Roho da may gabigid. Boss Kuya Ramram Roho kag si Kuya Maki Kayong nga pamati kasi lumuling nga gabi, no? Kay Axel Say Up Pamilya Payas sa Barangay Estipanaya may gabigid, no? Ga monitor gid sa ato, no? Salamat gid kay Kuya Romrom Roho kag kay Kuya Maki Kayong, no? I-check taliwat ang ira sining linya kay kuan, no? Huwag sa labat ang iban, no? Mayong gabigid ka man dira kapag pamati sa inyo, no? Ginatamya ta man dira nunoy manggubat sang Robilio
At taxi, check attendance lang, upod siyang gwapahon kong asawa, gwapahon kong asawa, aling kay Sir Jig, na may gabi dira kay Sir Jig. Tami ako na dira si Bayra Casalgado family, ang panamyaw ni kay Manang Sonia, Bayra sang Puro Cruzal, Barangay Takuling, no? Monitor gid sa aton sila nga pangalaga diri sa Action Night Patrol Program, no? Gina-check tang ya sila nga linya pag available, no? Tatlo na kangalan ang na kabuta. Tiga hangman tadi, no? O ita kabalo kon check ta na yung aton sining linya, no? Maabtang kita karon las dosis ni karon, no? Gina-check taliwat ang aton din nakuha sa Tambiolo para nga double check tang na siling linya. May ara iban nga garing pero way kasabat, no? Alas 10:44 na Action Radio Philippine Standard Time. I-check tang ila siling linya. Okay. Salamat kay Action Roger. Ubin pang migo namon nga Colonel, no? Patay na Lieutenant Colonel. COVID, grabe, no? Sabagay kapraktisado mga nga mo ng amigo nga napatay ni, no? Pro COVID, iti kaluoy man, no? Sige. I-check ta pag na, no? Nagibot pa sa balita ni kinangagin text ato ni Action Roger Guti do mayo man tong kwan, no? Mayo man tong mga picture ito sa ngamon kilala nga gulpil nga mo tabo ni, no? Te way kita da may mo, no? Ha? Te ari pagid gabot pagid kita diyo buson taning oras tani karon diri sa kwan karon ni way kita karon pa siya nagtuwa sini karon. Ano man ang sitwasyon eh. Pag wala na ti off tay, cancel ta. Ina-check tang ila sining linya, kadamo na pito na ka kuan ang ginagabot ato way gisa may nagasabat nano nga. Imposible man nga way gasabat, no? Dahil kita na no? I-check ta na yung kuan, no? May gabi dira kay Bruno X Bambino Jr., no? Monitor gid sa aton. Kay Joe Anda, may gabi dira kay Joe no? Kay monitor gid sa aton sa palagat. Ang mga taga police station number 2 dira, mga K9 ni Captain Paul Vincent Pindon nga monitor gid sa aton, no? Ibinagid kay Kuya Mardukyo dira, no? Ga monitor gid sa aton siya nga pagpangalaga dira. Gina-check na mo ng kuno ang mga number sa aton blang nga mga kuan bladi sa aton nga mga sa aton diri nga kuan sa aton nga mga manogdaog galing way man ka kuan, no? Way man ga sabat, no? Dali kita na yun, okay, na-double check ta. Ang kinasya ni nga linya. No? Why gid? Kung why, masailot ta sa report, no? Yung chimpo ta, dili na ta karon kapilit karon. I-on RB Action Henry, kay ikaw man nag-istorya ta sa ila, hindi ta na karon mabalaan karon. No? I-on air na lang na para nga makaistorya talawig, no? Kung ara naman sa linya, hindi na pag-istorya kay galawig ang aton nga chimpo di, no? Amo na ganang nga nagakwata di karon. Ara sa linya naton si Rogelio Kulama, no, sa Puro Kabugwason, Cadiz City. Hello, may gabi. Gabi, sir. Si Rogelio Kulaman, eh. Rogelio Kulaman, sir. Sang Puro Kabugwason, Cadiz, no? Oo. Gapamati ka sa Action Radio?
Yes, sir. Ano sa aga, ano pa ning? Oo. Sinong... May salangga, boy duran kag ni, ano? Ni, duran ka bato. Ni, kayo punta, kag imo programa, sir. Sige. Salamat kid Rogelio Kulyaman. Yes, sir. Sige. Congratulations ha. Ipadala na mo sa imong winner. Ang imo si Daog ha. Thank you, sir. Okay. Salamat kid. Salamat. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye-bye. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayat nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Balik din sa palakan i-check ng report ni Action Rofo dita. This time report gikan sa area sang Silay, kang Talisay. Line number 2, Action Rofo, may gabi, please kamin. Yes, may gabi sa Eric, kada sa ating mga kaaksyon, may mga natipon na itong diri nga balita sa siyudad sang Talisay. Ang katapos iya sa kapulisan, tigayon iya nga nagdakop sa isa ka persona nga may warang tabarast. Ining persona gigila kay Jerry Harubel, ilang griyo alias Jerry Boy. 50 anyo sa paligon, may asawa, isa ka negosyante, kag pumuloy ini sa Hacienda Pait, Barangay Matabaang, siyudad sang Talisay. Gindakop ini siya mas 12:40 sang hapon sa may Hacienda Pusod Dako, Barangay 20, siyudad sang Victorias. Iniangot iya sa warang tabarast sa criminal case o sa kaso sini nga act of lasciviousness kag may piansay ni nagdangat sa 12,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kailwayan. Iniwaran tabaras gipirmahan ni Honorable Judge Maria Kisita Hanino Sanchez Tan sang MTCC Talisay City kag may pitsa ini Agosto 6, 2021. Ininambitan ka nga persona detinado sa may custodial facility sang Talisay PNP Station. Sa siyudad naman sang Silay, ang katapo sini sang kapulisan, kaupod man ang Silay City Bantay Dagat, nagpatigan sa isa ka Sibon operation, mga 11 kaina sang aga sa may baybayon, nasakpan sa barangay Balaring, siyudad sang Silay, kada tigayon iya, nga nakadakop ini, sang 11 tanan ka mga persona, nga akto ini, nga nadakpan, nga napatigayon sang illegal nga pagpangisda o kung ining ginatawag nga trolling. Ining 11 ka mga persona gigila kay Melvin Arturo Iginabo, 43 anyos sa paligon, may asawa. Roger Bermeo Ibore, 52 anyos sa paligon, may asawa. Jason Batangas Ilamayo, 24 anyos sa paligon, soltero. Jovinos Batangas Ilamayo, 27 anyos sa paligon, soltero. Ruben Jimenez Villafranca, 28 anyos sa paligon, soltero. Juros Sugatan Jaime, 26 anyos sa paligon, soltero. Jerry Gatuslao Inicavera, 45 anyos sa paligon, soltero. Ikawalo mo si Rinsel Gatuslao Ibibiolata, 26 anyos sa paligon, soltero. Elvis Abulyanida Imahinay, 51 anyos sa paligon. Kag isaban ka soltero. Ikawalapulo si Randy Llamos, 44 anyos sa paligon, may asawa. Kagining ika-11 si Jumar Buruan Jumar Burdan Ibandin, 19 anyos sa paligon, soltero. Talan pumuluyo sang barangay Ginhalaran, siyudad sang Silay. Na-recover sini sa ila mo ang anong talan ka mga set sang business action Eric. Iling pukot ba na, no? Nga nagabili sang 7,000 pesos kada isa. Kagano palit ka set sang Bordir, nga naglambot ini sang 1,500 pesos ang bili sang kada isa. Iling nambitan ng mga persona, kaga mga ebidensya sila nga na-recover, ara iya si dalom sang kustodiya sang Silay City Task Force Bantay Dagat for proper disposition. Kasi namin dapat sang Silay katapo iya sang Silay City Drug Enforcement Unit, nagpatigayon sa isa ka bypass operation kaina mga naunang takna sang hapon sa may Sitio Paradise, Barangay Rizal, diri sa may siyudad sang Silay.
Resulta na dakpanin duha ka mga persona gikilala kay Sasli Canson Isiliado, 28 anyo sa paligon, dalaga. Adrian Gadyo Imilicado, 27 anyo sa paligon, soltero. Ining duha aksyon na Eric arin sa listahan bilang street level individual kaglunsay pumuluyo sa Sitio Paradise, Barangay Rizal. Na-recover sini sa amoy ang operation ng mga masunod. Isa ka heat cell transparent plastic sachet na may ulod din sa kinasuspetsyohan nga shabu bilang buy bust item. 5 pagid sa mga heat cell na transparent plastic sachet, may ulod ini sa kinasuspetsyohan nga shabu bilang position items. Ginabulubanta ini nga nagabugat sang 6 gramos. Ining mga na-recover sini mga kinasuspetsyohan nga shabu kag may split value nga nagdangat sa 30,000 pesos. Nakuha pa ni dugang sila mong isa ka wallet sini nga dako nagaduag ini sang asul, isa ka madamay nga wallet nagaduag sang itom, duha ka disposable items, 1,500 pesos nga mark money kag 1,127 pesos nga ginapatihan benta sa pagbaligya sining illegal nga droga. Ining nambitan karon nga persona ini sa Sasli Canson, kagiling si Adrian Gadyo, detinado din sa may custodial facility sang Silay PNP Station kag pagapasakaan ini sang kaso sa pagbayular sa Section 5 and Section 11 sang Republic Act 9165. So nari kung malamang sining balita natin sini madulo, mga balita na labalag opisyal sa Blatter Entry sang Silay kag Talisay PNP Station. Report, direkta din sa Basilad sang Silay para sa Aksyon Night Patrol. Ako naman sa Aksyon Grupo ni Ethan Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Salamat kay Sheriff dito mga kabidira kay Police Master Sergeant Kuya Joselito Lugo and family ga monitor pa sa aton sining pangalaga. Pagbalik na ito, balik ang report ni Aksyon na Dinaboso pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalaw. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ilang panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May
Kaya ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo. Yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name ng amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Tapos yung mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since
nag-aaway, kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684. Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagid no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, yun is relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, nakita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na gina pangita ko rin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa balik natin sa action. Ito na po so this time, sisining nga follow report. Sa linduwa ka mga bypass operation diri sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Diri sa action na po so line number 3 sa report. Action then, please come back. Action Eric naglambot sa 272,000 pesos na balor sa ginasuspetsyon Cebu. Ang nakuha naman sa duha ka persona sa bypass operation nga ginpatigayon sa Police Station 7 sa Alinis Road, Barangay Alinis, Ciudad Sang Bacolod. Ang subject sa operasyon ang kilala kay Joel Alma, kang upod sini si Erickson Pastrana, tanan residente sa Ciudad Sang Victoria. Sila kay Police Captain Elmer Bonidia, ang hepe sa Police Station 7, yara sa drug watch list ng Victoria's PNP si Alma apang may kabudlangan nga madagpan. Nahibaloan sa kay sa motorsiklo, masamitigad sang dala nagapatigayan sa transaksyon si Alma, bagod mahapos mag-deliver sang item, kag mahapos man magpalagyo. Nakuha sa manadagpan ang mulo kabulto nga sa siya sa ginasuspetsan Cebu, kag ibang pang drug para Fernavias. Principal sa studio facility sa Police Station 7, Sanday Alma, kag Pastrana. Balita kami sa patrol ang ka-action nyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kinasunod din na boso. There you have it. Ang kabukusan ng pagpalagay sa Aksyon at Patrol Program sa Miyerkules edisyon. Balik ini buwas Huwebes. Ato sa lima Patrol Unit Reporters in Action nga napalagay ko ng mabisa kay Aksyon Roger Gutib, Aksyon Rufo Dita alias Salagitit, Aksyon Eden Amoso, Aksyon Papang Dixon Taho, mga tuwa piloto sa Patrol 2 sa Crossword Patrol, News Center Action ng Defensor Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Silan sa Baco, si Broadcast Engineer Edward Balico, sa sa mga Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director, Rex Cantong, inyong alagad ang kurman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala amin ko kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.